Rason ng isa ka lalaki matapos ginlabo sa sulod sang iya puloy-an sa barangay Kawayan, Carles, Iloilo, alas 9:30 sang gabi, Nobyembre 6, 2024. Sa interview sa K5 News FM Sara kay Police Major Sariboy Garnase, Chief of Police sa Banwa San Carles, ginkilala ang biktima kay alias Tagar, 53 anyos, kag ang suspect amo si alias Tuntong, 50 anyos, nga lunsay, mga residente sang nasambit nga lugar. Dugang pa niya magluwas nga nakainom ini, ang isa pa nga ginapananaw nga rason sa mga kapulisan sa natabo nga insidente, amo ang hindi pag-insindihanay sang duwa na hanungod sa negosyo. Gamit ang isa ka matalom nga bagay, ginsulod ni alias Tuntong si alias Tagar sa ila puloy-an kag hinali na lamang ini nga ginlabo kag nag-agom sang pilas sa likod nga bahin sa tuong nga abaga ang biktima. Gilayon naman nga ginrespondihan sang mga responder ang biktima sa Carles Municipal Police Station para sa unang nga pagbulong bago ini gindala sa Jesus Colmenares District Hospital. Karon padayon ang hot pursuit operation sang Carles MPS sa nakapalagyo nga suspect. Balita nga gikan diri sa Banwa San Carles. Ako si K5 Region Arbat Bataanon para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Quinto Distrito. K5 News FM. This news is brought to you by... Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of Ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy.